Puwerte katugnaw, mga puso para naman sa aton nga lakat sang panahon, nagapalanupsop sa panit nga tugnaw ang nabasyagan karon sa pungsod City nga Pasko. Na record sa pag-asa sa City of Pines ukon Baguio City ang 12.2 degrees Celsius nga temperatura. Ini ang pinakanubo nga na record sa pungsod Subo nga panahon sa amihan. Nabasyagan man sa Metro Manila ang pinakamanubo nga temperatura halin sa nag-umpisa ang amihan. Nagnubo sa 23.2 degrees Celsius ang nabasyagan nga katugnaw sa pag-asa Science Garden sa Quezon City. Diri naman sa ato sa Western Visayas, yara sa 24 tubtob 28 degrees Celsius ang temperatura. Sa mga masunod nga inadlaw kag bulan, posible nga magnubo pa ang temperatura tubtob nga wala pa matapos ang amihan season. Sa karon, padayon ini nga nag-apekto sa Bugos nga Luzon. Samtang shear line naman ang nag-apekto diri sa aton sa Visayas. Paandam sa pag-asa, hindi lang matugnaw nga hangin ang dala sa amihan kundi may pag-ulan man nga mahimo magresulta sang pagbaha kag landslide sa iban nga mga lugar. Base sa rainfall forecast ng Metro Weather, lauman ang pag-ulan-ulan sa halos Bugos sa Visayas, Mindanao, kag iban nga bahin sang Cagayan Valley Region, Cordillera, Quezon Province, Mimaropa Region, kag Bicol. Mangin mabalod kag delikado sa masakayan pandagat ang magpalawod sa halos Bugos nga Visayas kag Luzon, subong man sa iban nga bahin sang baybayon sa Mindanao.